Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 24, 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Vice Mayor Familiaran nagklaro nga suspect COVID-19 pa lamang ang napatay nga frontliner nga staff sang isa ka konsehal. Anay sa mga negosyante mag-cooperar sa ipatuman yung mass testing sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa balita nasyonal, 12 patay, 34 pirason sa separado nga pagsigabong sa Hulo-Sulu. 165.5 billion nga bayanihan to ginratipikahan na sang Kamara. Kag sa atong balita international, US President Trump ginanunsyo ang authorization sang plasma treatment para sa COVID-19. Sa sports balita, Donovan Mitchell sang Jazz nakascore sang 51 points para pangunahan ang kadalagan Batok Nuggets. Kag sa atong balita entertainment, Erich Gonzalez kag Insyong Dia, isa pa o kung nag-isa para sa digital project. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos ng lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa Sa aksyon! Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa nitalinasang mga balita lokal. Nagtaliwaning sa ka-frontliners ang siyudad sang Bacolod sa sulod sang ambulansya matapos nga wala sang hospital nga nagbaton bangod dalabot ang ilang kapasidad sa pagbaton sa mga probable suspect COVID-19 related cases. Ang napatay ang kilala kay Jasril Bangkaya, staff ni City Councilor Ezra L. Salanga, kag naga-orient sa mga returning Bacolod noon na OFWs. Si Bangkaya ang ginhilanat matapos nga nabasa sa ulan sa Agosto 11 sa ang papuli gikan sa haya sang amay ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Agosto 11 man sa ulihing nagsugat si Bangkaya sa mga OFW sa may Bacolod Silay Airport. Gain pahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga makabig pa lamang nga suspect COVID-19 ang napatay. Bangod wala ini na swab test antes nga nagtaliwana pero may mga sintomas sa ginbatsyag kang isang hilanat kag trangkaso. Ang napatay ang wala man sang comorbidities. Sa karon ginakabig sang B si alkalde nga isa ka hero ang frontliner nga nagtaniwan. Probable. So it's not true. Wala siyang kwan niya. Wala siyang why siya maswap? Symptoms and signs. Kung nilalap. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran.
Nagsaka sa anom ang barangay official sa syudad sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Sa record niliga ng mga barangay President Lady Glass Gonzales, ini ang ginalakipad sang tatlo ka mga kapitan sa barangay Singkang Airport, Banago kag Mansilingan, kag tatlo ka mga barangay kagawad sa area sa barangay 14, 40 kag 26. Samtang gipahayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran nga naka-isolate sa karon si purong barangay Rosini Distrito sa isa ka hospital sa syudad sa Bacolod. Sunod sa vice-alkalde, ang mga nagpositibo nga opisyal ang yara sa recovery stage. Nagpangabay naman si Gonzales sa mga barangay frontliners nga magpaidalom kung magpasakop sa COVID-19 o kung magpasakop sa COVID-19 massive testing sa maabot nga Agosto 28 kag 29 pero dapat masiguro nga hindi mapaktuhan ang operasyon sa barangay. Makigangot si Negros Occidental Association of Barangay Captains kon ABC President Juvie Pepelio sa mga local government units kon LGUs pagi sa City kag Municipal Risk Reduction and Management Offices sa agod hibaloon kung may mga opisyal sa barangay nga nag-positibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag sa opisyal nga madamo sang nagpabalo sa iya nga may kapitan o kon barangay kagawad man ang nalakip sa mga COVID-19 positive. Apang ginklaro ni Pepelio nga luyag sini makuha ang klaro nga record halin mismo sa mga LGU sa agod matutukan kung ano ang mabulig sang liga ng mga barangay. Dugang pa sang opisyal nga sa karon isa pa lamang kakapitan sang barangay ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Target ni Pepelio nga mapresentar ang record sa mga COVID-19 positive nga barangay officials sa maabot nga Miyerkules. Agasundon sang syudad sa Bacolod ang DOH guidelines sangod sa malakip sa 5,000 ka mga individual nga magapaidalom sa COVID-19 testing sa Agosto 28 tubto 29. Sunod kay liga ng mga barangay President Lady Glass Gonzales, base sa DOH guidelines, pwede nga makapaidalom sa RT-PCR test ang mga may close contact sa COVID-19 positive, may ginabat siya nga sintomas, immunocompromised kang pareho sang mga dialysis kag cancer patients kag high-risk individuals sa pareho naman sa mga senior citizens o kung nagabusong. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran, pwede man nga magpalista mga frontliners, barangay employees, LTO personnel o kung nagaserbisyo sa publiko karon nga pandemic, mga workplace nga may na-report nga nagpositibo pareho sa BPO company kay iban pa. Ang mga interesado ang pwede magpaigangot sa barangay, social media page sa barangay o kung BHW sa ilang lugar. Ang test pati gayunon sa nakarailan nga gym sa barangay o kung sa bulutuan kag ginapaabot nga magwa ang resulta sa sulod sa 24 tubtob 48 oras. Handa naman nga magkooperar ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI sa plano sa matagas ng opisyal sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Angot sa mass testing sa COVID-19 sa mabot nga weekend. Suro kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, apisal sang negatibo nga epekto sa among lihok sa ilang hanay, ginalauman sini nga kuntani mangin positibo lamang ang resulta sa among aksyon. Ilabi na sa pagbaganhagan sang problema nga ginadulot sang pandemik. Suno kay Carbon, nabalaka man sila sa padayon nga pagtaas ng kaso sang COVID-19. Ilabi ng local transmission nga mo ang ginatingwaan nga makuhan sang lokal nga gobyerno sang Bacolod kag Negros Occidental. Ginapaabot man ni Carbon ang kooperasyon sang publiko pagi sa pagsunod sa mga nagakaigo nga health protocol nga ginapatuman sang otoridad. Sa katapusan nga balita lokal, nagnegatibo sa COVID-19 ang nabilin nga 33 ka mga personal sa Bacolod PNP nga kalakip sa ginkuhaan sang swab test sa Bacolod City Health Office sa tung Hulyo 31. Sa kay Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico, maayo ini nga balita tungod balik trabaho na ang mga personnel kag balik operasyon naman ng pila ka mga opisina sa Bacolod PNP headquarters nga ginsaradaan para sa disinfection. Dugang pa ni Pico, magapadayon sa quarantine ang 5 ka mga nagpositibo nga pulis bangod kinahanglan pa nila sang ikaduha nga swab test. Samtang liwat ginpanumdum ni Pico sa mga pulis nga sundon ang minimum health protocols ilabi na sa police operations para masiguro nga hilway sa kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 ugali. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisapas.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan kang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Sang full approval sang FDA. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita, ginluto sang Utah Jazz ang Denver Nuggets sa score nga 129-127 sa Western Conference First Round Series sa Game 4. Si Donovan Mitchell ang nakascore sang 51 points para sa Jazz. Lakip na dali ang crucial nga 3-pointer pila ka segundo sang nabilin antes magtakop ang hampang. Ininaan kaduwa nga tiod nga si Mitchell ang nakascore sang masobra 50 puntos sa series. Ang Jazz karon na mayara na sang 3 kadaog samtang isa naman sa Nuggets para sa best of 7 series. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nag-isa sanday Erich Gonzalez kag Enchong D para sa isa ka digital project. Sa ila social media account, gin-share sang duwa nga magalunsar sila sang channel sa diin ila i-upload ang original digital series nga nakadub bilang Enrich Originals. Madumduman, sang 2009 si Erich kag Enchong ang magkaupod sa hit series nga 14 kag nagupod man sa pila ka drama pareho sang Tanging Yaman magkaribal kag The Blood Sisters. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 45 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hinyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 24, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.